IMT Conversations with Rod Texon. An incisive and sharp discussion of today's current issues. Ang pagpadayon sa duwa ka dekada nga serbisyo publiko. IMT Conversations with Rod Texon. Siya sang Iloilo, you are watching IMT Conversations. I am Raymar Layawan Latoza. Temporaryo nga nagatalos sa inyo nakaandan nga host ng sining programa, Mr. Roderick Texon. Kag subong nga hapon, makaupod naton ang isa sa ginapabugal sang mga Ilonggo. Isa ka estudyante nga napabahin sa listahan sang Shapers of the Future 2022 sang Britannica. Noong isa ka longest-running in-print English encyclopedia sa bilog nga kalibutan. This afternoon, makaupod naton si Miss Maria Isabel Laison. Miss Isabel, maayong hapon. Maayong hapon, sir. Nadala ikaw sa listahan sa Shapers of the Future 2022. Anong imong reaksyon sa nahibaluan mo ini? Yes, that's right. Pero pagbaton ko sang news, syempre, ang una-una ko gid nga reaction was, I was super shocked na do, hindi man ako magpating na tuod ini. Because to be part of something so big, syempre do, grabe gid bala ang privilege, and grabe gid ako ka-honored nga ara-dara nga ngalan ko. So wala ka gid idea, wala mo ni siya gin wala ni siya gin applyan para mapabahin ikaw sa sining nga listahan? Wala sang any application. Actually, biskan email halin sa Britannica, wala gid ako kabaton. That's why nga pagbaton ko sang article nga ginsulat sang Philstar sa amon duwa, sang man nga upod, I was genuinely shocked gid nga nga there ang ngalan ko. Kamusta naman ang reaksyon sa imong mga parents nang nahibaluan nila ang ining balita? Actually, ang una-una ko gid ginhambala ng akon nga mom. Upod kami, tapos kipakita ko sa iya, kagrabe gid kami duwa gid ka happy kagrabe man siya bala ka shocked just how I was. Kaya sure we never expected nga may amo na bala how after 2 years since natapos ko tong research ko, we haven't go even to present ang ako niya research. That's why this opportunity or this blessing was very shocking to me and my parents. Before pa man gwa ini nga balita nga napabahin ka sa sining listahan, nangin matunog naman ang imong pangalan sang 2019 bangod nga sa imong research o study nga natuhoy sa sining sarisa o kon aratilis nga may ara sang component nga pwede makabulong sa diabetes. Sa kamusta na ini? Yes, so back in 2019 I did a research gid man about the sarisa, and gintunan ko gid man ang iya nga antioxidant and anti-inflammatory, and also ang anti-diabetic nga mga properties. And then syempre ginpadayon ko ni ang study nga ini by really delving into ang metabolomics and ang mga specific na mga compounds which are responsible sa iya, kung ano balang kahatag bala sa iya, bala sang iya nga Pinabaton ka nga mga support from government agencies or private sector para sa sini nga imo nga research? Well, actually, sir, when I was the first part of the study was actually done sa Department of Science and Technology sa FMAT. Kid ako bala sa ilang mga staff, especially kay Sir James, kag kay Dr. Rio, sila gid ni ang nagbulig sa akon didto sa research ko ini. And also syempre ang suporta gid bala sa akon nga parents, akon ni mom, dad, ang akon ni tita. Grabe gid ini man nga nagbulig bala sa akon, bala sa akon nga journey. During the second part naman, I was given the opportunity to continue ang akong study and conduct a continuation of study sa SANAG, University of San Agustin, under the mentorship of Dr. Saludas and Dr. Dalisay and Miss Aika Suarez.
And also sa laboratory man, I was able to do some of the parts man sa akon nga study kay Mhm. Dr. Sabinay sa West Visayas State University. So kamusta na inisubong? Ano may mga further studies pa or ano pa nga himuon diri? So actually kaplano ako, kinman Mhm. ako nga itun-an ko ni siya. Mhm. Syempre do padalman pagid balahaw ang akon nga Mhm. study kay to syempre now we're in amidst of a pandemic Mhm. balahaw and syempre it's stated nga some studies bala nga gahambal nga ang sarisa may ara ni siya nga antiviral man ni siya nga mga Mhm. properties. So Mhm. maybe may ara man ng balasang chance pagid Mhm. nga makabulig ni siya balahaw Mhm. treat COVID. So maybe that's another path Mhm. that I can go through. Pero syempre subong, hindi ako makatapak sa mga laboratories because Yes. syempre pandemic and high risk Mhm. balahaw ang mga laboratories subong nga sudlan. So not as of now, Mhm. pero hopefully in the near future I can conduct studies about that. Mhm. Aside sa sarisa may iban ka pa gid nga mga tan-aw nga posible nga mga puwede pa magamit sa iba naman nga mga sakit? Inflammation gid. Mhm. Actually, hindi man lang specific sa diabetes because ang Mhm. para sa akin niya, Mhm. ang inflammation is actually the root cause sang Mhm. diabetes. Though Mhm. nagaepekto lang na ang inflammation sang diabetes. So amo na siya nga lantawon ko man how other plants can help combat Mhm. inflammation. Pero as of now, wala agad ako sang specific nga plant that I want to look into. Pero there are Mhm. just so much other plants that I could find there is aton nga locality nga wala man lang ta bala nga gina-take ta man lang bala for granted just like the Cerisa. Mhm. So, amo na siyang plant. Sang imo nga ginumpisahan ang ina nga study, high school ka pa lang 'no, subong nga college ka na 'no. So diin ka na subong naga-school kag ano ang imong University of the Philippines, mhm. Visayas sa Miagao, Mhm. and I'm currently taking up chemistry. Mhm. So lastly na lang Miss, Isabel 'no, ano ang aton nga mabilin nga mensahe sa mga kabataan nga mga Ilonggo kag sino gusto pa gid naton nga pasalamatan? So mauna gid ako sa advice Mhm. or pabilin ko sa mga kabataan my age or Mhm. even younger or older. Ginasulit-sulit ko ini siya ang ginahambal because I think this is very relevant Mhm. especially subong nga pandemic. Mhm. I know nga do ka unmotivating nga mga times nga ini. I Yes. know nga do kung mag-ubra kita balas sang isa ka bagay do Mhm. wala na ta balas sang this drive nga to see nga do there's something at the end of the Mhm. tunnel balahaw. So I think what I'm trying to say is hindi ka lang give up. Just continue to Mhm. persevere and continue to stride forward because I wouldn't be standing here if it Mhm. weren't for syempre ang mga parents ko, ang akong Mhm. family, ang akong the people who were behind me this whole time, Mhm. telling me to just push forward, telling me to just siya nga that really helped me, that mindset really helped me Mhm. reach the point that I am in now. Mhm. And syempre gusto ko magpasalamat. Ang Mhm. una-una syempre sa Diyos. Gusto ko man magpasalamat kay siya ini siya hindi man ako makatindog di subong Mhm. wala siya nagbulig sa akon. Secondly, I would like to thank ang akong parents, akong mom, akong Mhm. dad, because sila giniduwang nagbulig sa akon financially and Mhm. syempre do these were the people who really helped me sa pulawanay, Mhm. basa man sa mga journals, Mhm. um, and even write ang akon nga research paper. Also, ang akon man nga other nga family members like my tita, mga titos, cousins, thank you gid sa support. And ang matamo gid nga salamat sa akon nga research advisor si Sir Ronilo Aponte because if it weren't for him, if he didn't believe in me, wala gid ako diri subong. Ang akon pa ganyang mga mentor, si Dr. Dalisay, Dr. Saludas, Dr. Sabinay, Dr. Rio, si Ma'am Aika, si Sir James, sila ni mga people nga nagbulig man sa akon sa especially sa experimentation nga process, I wouldn't have continue or Mhm. even conducted an experiment Mhm. kung wala sila sa likod ko kaga support